Wa ninyo pagkilo. Madali ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggo. Ako ni. Jani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy Jani, ikaw na! Tanga! Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agod mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tubtob alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Action Radio! Dakila naman. Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:03 na sang aga. Good morning. Johnny Tango rides again with Action Red Salgado. Isa ka oras na naman makaka-action ang atong kapag-upda na alas 5 hasta alas 6 ang aga. O galing sa mga tao na kami ara sa pag-imuon nga importante may ara sa pagkakatuan nga importante makaka-action Bangon na. Dakpa ng balde. Habon. Kabo. Kagbaligo. Bangon na. Anyway, subong adlaw mga ka-aksyon, it's Marso 6, tuig 2022. Domingo na naman nga adlaw mga ka-aksyon. Kag kadamaan sa aton ang excited nga magkuso-kuso sang ila gabukid nga mga lago. Kaya pa. Okay ka lang, girl. Kuso lang ka, kuso. Ay, di maghibid. Anyway, subong adlaw mga ka-aksyon na pag-istoryahan na naman nato ang mga natabo santo anay. Inabalang chismis ang una, subong mga ka-aksyon, history na sang Pilipinas. Di wow. No? Maayo pa mga bayani tas ang una kati nagkadtulan to sa Piyakabangga, nagpangapi. Nangin part pa sang history. No? Biskan patuod nga damo kuno sang una sang Marites. Nangin part sila mga ka-aksyon sang history naton. Anyway, kung kamo drama ang nasa gusto kay patamyaw sa ato nga programa subuka aga, komento lang kamo sa aton nga Facebook Live. Pangitaon ni dra mga ka-aksyon ang Action Radio Bacolod kag aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again. Do not forget to like and share ang aton nga Facebook Live Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. Anyway, mga ka-aksyon, pag-istoryahan na naman nato ang mga natabo sa tuanay para sa pagsugod sang aton nga programa sa bunga adlaw. Marso 6. Ini yung mga ka-aksyon tuig 1951. Wow! Lawig-lawig pa ni. Kagakadamaan sa aton nga mga lolo na abdan gid ini mga ka-aksyon. 1951. Mga pila ka tuig ang makaligad sang matapos ang ikaduhang World War. Sa mga ka-aksyon na tuig 1951, Marso 6, gindeklara ang Fort Santiago bilang National Shrine. Sa panahon nga ni mga ka-aksyon ang presidente sa Pilipinas, wala sang liwan kundi si presidente or anay presidente nga nagtaliwan, Elpidio Quirino. Ang Fort Santiago mga ka-aksyon naging deklara bilang National Shrine para sa pagdumdum sa aton mga bayani kag mga martir nga ginpriso kag napatay sa dira nga lugar.
Ini sa panahon ni anay presidente nga nagtaliwan Elpidio Quirino mga kaaksyon. So muna sa makita nyo dira gamit ang inyong internet, ang inyong dira nga cellphone. Ma-search nyo kung ano ba lang itsura sinisang Fort Santiago. May nakita ko dira mga kaaksyon sa Pahanukoy or Barangay Pahanukoy sa kay Kagawad Eric Magbanua, di ba? Kay Sir Eric, may arat na sila sa The Fort, di ba? Rula ini nga The Fort. Ini ang mga kaaksyon Fort Santiago gid. Kaya ginatawag ba ini siya mga kaaksyon nga The Fort? Kabalo bala kamo nga santuanay ginagamit ini siya nga daw stock room, di ba? Or bodega. Bulutangan dira siyang mga mga pulbura mga kaaksyon niya suno sa iban nga mga historians naton. Galing kiti ang Fort Santiago malapit ini sa Pasig. Ti kung malain ang klima. Gulpi lambing may makusog dira nga hangin mga kaaksyon. Pagdungan dira siyang taob. Nagasunod dira ang tubig. Muna kon nga ini siya mga kaaksyon ang purpose gin liwat. So nagtukod to iya sa may babaw ini mga Kastila kiti 1700s pa mga kaaksyon mo. No? 1700s pa. Buot silingon sini wala pa mabunag si Dr. Jose Rizal. 1700s pa gid mo. So muna mga kaaksyon nag-change mind, nag-change plan ni mga Kastila hasta sa uli nga ini siya mga kaaksyon ginhimo na lang nga prisuhan. So imagine bala mga kaaksyon kung ikaw bi ginpriso dira, ikaw bi ang pinakadungol nga priso sa tanan dira nga priso. May ara dira sa idalom nga dungeon masinig naton nga underground nga prisuhan. Tawag nila do carousel, di ba? So mo na mga kaaksyon sa pinakaidalom dira, ti kung dito ka na priso, what if kung malain ang tiyempo, kagulpi lang nga nagtaob mga kaaksyon, masunod ditong tubig, ti wala babay ka na, di ba? Ti ini mga kaaksyon, masakit naman sa parte sang pamilya sang napriso dira, di ba? Nabinagid bi kung ikaw bigyan na painitan sa mga Kastila na ti dakpon ka dira, panuhon ka kadakpon na pertisimo ka danlog. Nagabot gid yang adlaw nga nadakpan ka mga kaaksyon dito ka ginbutang ang pinasahi ang prisuhan mo ti dito ka mabalad na lang sa pamilya mo nga napatay ka na tungod nalumos ka mga kaaksyon. Kasakit, di ba? So mga kaaksyonary sa panahon sa mga Kastila, ining Fort Santiago ang ginagamit anay nga prisuhan para sa mga Pilipino nga ginsuspitsahan sang rebellion. Isa na diri si Dr. Jose Rizal, antis ang pag-firing squad sa iya ini sa tuig 1896. Ang Fort Santiago mga kaaksyon ang isaanay kalugar nga palasyo nga kaharian ni Raha Sulaybana ang pinuno sang Maynila sang wala pa makaabot ang mga Kastila diri sa Pilipinas. Kumbaga pati amo na siya ang lugar or pinakanami nga lugar mga kaaksyon ni Raha Sulaymana. Di ba kati palasyo So ini siya ang gin-develop na lang sang mga Kastila. Pero galing kiti ginguba nila mga structure sa mga kaaksyon kagintukod kung ano ang ila gusto nga design. Sa pagpadayon mga kaaksyon, ini siya ang ginguba siya nga manugsakop ng mga Kastila sa ilang pag-abot diriya tuig 1570. Baka pila ka beses nga nagluntad ang madugo kag pag-atubangay sa mga katutubo nga mga Pilipino kag mga Kastila. Amo man sa tunga sa mga Muslim kag katutubo kag mga Tagalog. Ginguba sa mga Kastila ang daan nga balay kag ginpatindugan sa nga Fuerza de Santiago ini sa tuig 1571. Sa panahon sa World War II, nasakop sa mga Hapon ang Fort Santiago kag diri nila ginpangdala ang mga Philippine Freedom Fighters para i-torture kag pangpatsyon. Ang pinakadalom sini nga underground amo na sang dungeon mga kaaksyon nga prisuhan ang apektado kung magtaob kay nagasulod ang tubig. Gani ang pagkamatay sa iban nga mga priso ang hindi bag-o sa ila. Tisang una mga kaaksyon naibalaan sa mga Kastila kag syempre sa mga Hapon mga kaaksyon sa pagsakop sa Pilipinas. Hala, gasulod galing tubig to sa idalom nga prisuhan.
plano pa nila tani nga kung ano pag San Baro ng mga priso galikit it's too late na, di ba? Ang lain sila ko ng yabi na dula pa. Sa uli, dito yung mga kaksyon, yung mga dungol dito ginabutang. Di kapila bala magtao mga kaksyon sa isa kasimana, no? Of course, everyday, di ba? Di kung everyday nagatao mga kaksyon, posible may aragid sang nagakapatay na. Tsansa mo lang mga kaksyon kung malawig dirang taob kati hindi ka masulod dira sa imo sa prisuan dira sa idalom hindi makapasulod sa imo kati taob, di ba? Nahadlok sila ka maguba o mabasa ang ilabag o nga sapatos ba? So amo na dako mga kaaksyon nga pagkaguba sang Fort Santiago sang magbomba ang mga Amerikano sa panahon sang Battle of Manila tuig 1945. Pero sa ulihi, ini naman ang ginikayo sa Intramuros Administration sa tong dekada 80. Sa subong ang The Fort, ang isa sa pinakamanaming tourist attraction sa Maynila nga nagaserbisyo bilang museum kag balay nga ginaamligana ang legasiya sa anay gobyerno sa mga Kastila. Replika sa prisuhan ni Dr. Jose Rizal nga nakaset up anti-siya firing squad. Gintawag ini nga Plaza de Armas. Rizal Shrine kag underground nga prisuhan para sa mga kriminal nga gingamit anay sa mga opisyal sang Kastila mga kaksyon. So, muna sa mga kaksyon, ang isa sa aton mga history sa mga adlaw nga Marso 6, tuig 1951, gindeklara ang Fort Santiago bilang National Shrine. Imagine bala mga kaaksyon kung pila kabilog nga mga priso ang nagkalamatay dira sa Fort Santiago dira sa may dungeon mga kaaksyon iniha sa tiyempo sa mga Kastila. Ti kay isang nahibalan ini mga kaaksyon sa mga Hapon nga diri anay ginadala mga Pilipino nga mga pasaway dira ginapriso bao Diyos mio gingamit man ini sa mga Hapon mga kaaksyon kag dira man gin pang torture ining mga Pilipino nga nagasuporta sa mga Amerikano. Masubo lang, di ba? Kay ti ato balang death march mga kaaksyon. Madamo na sa mga pamilya ang wala na nakahibalo mga tao kundi nagkanto ang ilang amay, ginpalakat sila, di ba? Kag siguro I guess some of them ginpriso diri sa Fort Santiago kag diri na sila mga kaaksyon na patay. So muna mga kaaksyon ang isa sa mga history naton subong nga adlaw. Ang masunod naton mga kaaksyon, ini naman ang aton nga balita nga pampabukaw subong nga aga. Sobra pa sa kape ang aton nga ibalita subong nga aga mga kaaksyon. Kung kamo dira hindi nangin sweet ang inyo nga pagselebrar sa Valentine's Day sa nagligad nga bulan mga kaaksyon. Kag kung ang imo asawa mahilig magkaon sa French fries. May ara ba lang wala nakakilala ko na ano ang French fries? Diba? Made of patatas. Kag inabalag gin-slice sa palaba, no? Kag ginprito mga kaaksyon. French fries. May pa ko kaisa kati ginapangita ang French fries, no? Pero ang ex wala nagidya, ma'am. Amo na ko kaisa ang saklap, no? French fries lang yun ang gusto mo nga balikan. Pero si ex, hindi na. Sa mga magdubiyahan ay mag-asawahay, isa ka perfume ang ginhimo para mangin mainit pagid ang pagpalanggaan ay isang magkarelasyon. Mga kaaksyon, ginhimo ang isa ka perfume kung sa diina ang iyang baho French fries. Wow! Diba? Astig. So muna mga kaaksyon, ang natabo dito ya sa Estados Unidos nga isa ka perfume maginhimo kung sa diin ang baho niya French fries. Paglabay mo dira sa mga kilala mo, wala. Doon makaguluto, maunan. Amo na ang ilang hambal mga kaaksyon.
Moto nga amo ni ko ang dako nga yabi ko nag-imo dira yang asawa mahilig magkaon sang french fries. Kay mas pagid nga magataas ang level sa pagpalangga sa imong asawa kung siyang pagabaklan mo sini. Pero kung di siya mahilig sini makakaksyon, problema gid ni. Isa ka bago nga perfume ang inimbento sa Idaho Potato Commission. Ang baho sini French fries sa lain-lain nga aspeto. Parehas na lamang sang French fries nga medyo maasin. French fries nga medyo batok. May ara man French fries mga kaaksyon nga laban niya ang iya nga baho mantika nan. Amo ni nga sahi isang baho mga kaaksyon ang naimbento dito iya sa Estados Unidos nga iniya baho sang isa ka perfume. Medyo maasin-asin, medyo batok-batok gawa gamay. Kag may ara man sang baho nga damo siyang mantika. Ang inspirasyon sa paghimo siniya naghalin nga kun ang iya nga or ang isa ka tawo mga kaaksyon ang ginagutom kag nakapanimaho sang French fries naghahara-hara ini nga kagton kaunon kag tunlon ining French fries. Kay sa pinakaulihing national survey mga kaaksyon sang firm Paul Fish, 90% sa mga Amerikano ang nagahambal nga ang baho sang French fries ang hindi gid mabalibadan. At hindi gid ginkuha mga kaaksyon ano? Kung nga naimbento ining perfume nga ang baho French fries. Gani sunod sa presidente kag CEO sang Idaho Potato Commission na si Jamie Higham, ang baho pirtigid kanami kag hindi kagid makabalibad. So amo na ginpamangkot man nilang iban nga mga tawo kag syempre sa survey man mga kaaksyon nga kung makapanimaho ganing isa ka tawo isang French fries hindi gid siya makabalibad. Kung makapanimaho ang isa ka tawo isang French fries makabalikid gid siya. Kung makapanimaho ang isa ka tawo sang French fries, posible nga matulala siya nan. Hindi gin kuha ang inspirasyon mga kaaksyon Ini ang ginatawag Frights by Idaho, the limited edition fragrance. Wow! Nagabalor ini mga kaaksyon $1.89 or 97 pesos and 51 cents per 1.7 ounce mga kaaksyon sa kada butilya. Agiri siya ang pwede mo lang mabakala kahit online shopping mga kaaksyon pwede ka dira maka-search kag pagkatapos pilion mo dira ang gusto mo pila ano kadabo di ba kag ano nga baho kung gusto mo dira iya nga French fries nga medyo maasin-asin ati pilion mo dai no amo na so amo na ginambal nila nga alain man nagali ano kahit matanda na may asim pa rin. Di siguro ba si imbintohon nila dason ano? French fries naman nga medyo maaslom-aslom gamay. Kag medyo maasin-asin. So muna mga kaaksyon, makita mo ni siya online kag mabook mo man dira, okay? So sunod pa sa komisyon mga kaaksyon ang baho sini one of the world's most irresistible scents. Ini ang ginhimo sa distilled nga patatas kag essential oils dan. Nabatian niyo mga kaaksyon? Ini siyang ginhimo pinaagi sa pag-slice bala sa mga patatas dira guro gindugmok-dugmok pero ang mga patatas mga kaaksyon ang distilled nan. Bakal na ka mo, search na ka mo online. Nag-date ka mo si mga pangga. Kapanimaho ka, patatas. Nadumduman ko naman si Princess Sarah ba? Gusto ko nang bumalat ng patatas. Mga kaaksyon na muna ang aton nga balita nga pampabukaw sumunga agad rin sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again. Kita ang magabalik pa batapos ang pila ka mga commercials. Alamin kung paano. Good morning mga kaaksyon. Nagabalik kita sa aton nga Facebook Live Johnny Tango Rides Again. Kung kamo dira may ara isang gusto nga tamyahon comment na kamo sa aton nga Facebook Live. Yari
Ginatamyaw nato ng una ka nakabugtaw, si Meleli Oligo. Yay! Aga pa nagbugtaw si Meleli Oligo. Ho. Good morning! Morning, Sir Red Salgado. Happy Johnny Tango. Live sa Bani Cafe Tangub, watching sa ARB 24/7 and EFC family member. Mayong aga dire sa inyo, ha? Jinky Dialagdo, happy blessed Sunday, good action Kagawad Red, and to Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Lily King, Gina Fickle, Divine Palmer, Alex Montesa, Meleli Oligo, and all members ng family ko sa Barangay Pandanon, DSB. Madamok gigasalamat from Arizona, USA. Thank you so much, Jinky Dialagdon, sa pag-view sa aton nga Facebook Live kag pag-share. Okay? Are, Meleli Oligo, Tamiao, please ma'am, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Jinky Dialagdo, Noel Amar, kag Alex Montesa. Happy birthday, subong, kagawad of Morsha, former PG, no? Former PG of Negros Occidental Provincial Jail. Okay, kagawad sa Morsha. Sige. Okay, Alex Fuentes. Good morning sa imo, Action Red. Good morning man sa imo, Sir Alex Fuentes. Okay, pamati siya ko doon, listening, watching pagid. Wow, kumpleto. Thank you so much, Sir Alex Fuentes. Meleli Oligo, salamat kay Ma'am Jinky sa greetings mo sa amon. Okay. Okay, kagari man ha, bugtaw aga pa. Erlinda Salgado, mayong aga Red, greet ko lang. Elvira Ibon Alan Akushner. Okay, Elvira Ibon Alan Akushner, Las Vegas, USA. Thank you so much, Erlinda Salgado, sa pagbugtaw aga pa. Homa Lumena, good morning. Ricky Makiling Lacson, good morning, Action Red. Okay, madamo ka salamat. Anyway, mga ka-action, ako kamo na may ara sa gusto nga tamyamon, may ara pa kita sa ikaduwa nga batch ang aton nga greetings. Do not forget to like and share ang aton nga Facebook Live. Okay, mga ka-action, dala lang kamo, ha, magabalik kita. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable. Good morning, mga kaksyo. Nagabalik kita sa ating Johnny Tango Rides Again na programa ang inyo alarm clock kada Domingo sang aga. Well, gani sa mga taong dara kami ana sa pag-ibukon kay importante ba ana sa pagkakantuan nga importante. Bago na kamo dira mga kaksyo na hindi na kamo dira magbalik sa inyo nga hiligdaan. Maburawan gid kamo sila karon. Anyway, subong mga ka-aksyon, tagaan kita siyang update dari sa Bacolod, kagbilog ang probinsya sa Negros Occidental. Ato makaupod subong nga aga, ha? Aksyon Marlon Genovea! Good morning, Aksyon Marlon! Aksyon Red, good morning, happy Sunday sa imo kasato sa mga ka-aksyon, nag-auso sa mong patrol dari sa Medalan sa Aranat, Hoa, no? Along sa mayara sang sarakyan, mapato wheels manokon for wheels, bangod basa ang dalan subong simentado, kag basa na lapotyak pa sa dalan nga di simentado. Abaw!
Man, Action Red, dabog tawa ko kaina mo, mga alas 3:30, kaina sang kagahon. Bumundak ang ulan dari sa Bacolod. Oo. Alas 3:30, pero pasalamatan naton kay wagid man Action Red naglawig. Again, man o kaina mo, mga 5 minutos malanggoro. Ano sa matamat sa hina, no? 5 minutos, bundak, amo ni ang balatian sa Bacolod. May ara sa mga lugar, labi na ang dalman, nagsurid na labihan namon, nga may ara sang nagatener, nga tubig pa, di mo na along-halong gid. Dalan sa na Action Red, dulom no, mag-amo ni nga oraso, dulom kay siguro ang suga pala nga con street lights, kumanani sa solar. Inungod gyud mag Action Red nga amulan ni ang kasanagon ya kay kung magsarisana medyo silaw guro ni, no? Ambot lang. Kay kung kita malantaw dulom ang dalan Action Red mo. Ang solar is kapiraw palang sanag ya. So kung may magtabok nga tawo, kag kon mayara sa diferensyang panalukan sa driver, hindi galayon Action Red matalopangtag nga mayara sing katabok le. Nakadulo delikado, no? Sa kapamangkot kun nga nga nagtupa ang ulan subong. Laban-laban dala na sang low pressure area o kon LPA kay ang latest nga report nga gin submit sa Pag-asa DOST ila sa ring weather forecast as of 3 a.m. kaina mayara sang low pressure area nga nasiplatan Action Red 335 nasidlangan sang Surigao City, probinsya sang Surigao del Norte. Pagamuning pastada, ang permi batihan tara sa Pag-asa, mangin magalumon ang kalangitan. Mayara sa isolated rain showers. Magalumon nagsurat kay batod ang kalangitan pa. Kaya mayara sa isolated rain showers kinman, nga mabatsagan kita. Probe ara sang thunderstorms. Ara. Ang Action Red amo ng easterlies kag localized thunderstorms. Paabot ng Pag-asa, no? Kag isa pa ang tiyempo sa Action Marlon do ano ba lang do ginapasulod gid ang mag-asawa ano kay ti may ara sang daguob, di ba? May ara sang pangilat, ti makulbaan ang mga babayi tapos mabugnaw nga hangin ano. Maduwa naman ang populasyon tas Pilipinas. Kung hambalila ko no ha, kung single ka ko no Action Marlon, doble ko no nga kabugnaw ang batsagan. Sakit, ila. Oo. Pero, hambar man na nila. Pero gala, way kita kabalo kung tuod na nga times 2 ang batsagon nga katugnaw sa mga single. Kaya nga aman, way kasangkupan mo. Ba? Ang isang sunred sang makapaumpaw sa katugnaw ang ginapat sa isang tao is ang init man sa lawas mismo sang tao. Ba? Wala sa? Kalulo. Lain ang init sang lawas ang tao kumpara sa init kakalayo mo. Kaysa kalayo masunog ka. Pero sa init isang lawas ang lalaki masiling tayang manamian ka. Ano sa, no? Di adot ko kabay pa Action Red ganing LPA gin mention tayo nila niya magtigbaliw nga mangin bagyo no? Tugtog LPA lang siya. LPA is normal nimo. Daway Action Red sang bulan diri sa Pilipinas nga way sa nagatamo sa aton nga LPA. Na bulan do may ara gid no. So first time ini sa bulan sa nga Marso nga may nasiplatan kita nga LPA. O sa mga baybayon okay man lang kay mahinay man tugtog kasarangan ang pagbalod Action Red. Sa iban nga mga banwa kang surad no kay way pa naman sang naka-text dari sa ako ng Action Red kon bala nag-eksperyensya ba sila sa nga pagtupa dito sang mabunok nga ulan kaina sang kaagahon. Good news sang COVID-19 Action Red amo ning ginasilin sang kalabanan nga this is it amo na hindi. Ang alert level 1. Ang Bacolod, alert level 1 na Bacolod. Ara na lang kita sa 179, no? 179 na lang active cases. Ang bago nga nagdugang single digit na ilang is isak bilog, no? Kahapon, Marso 5, Action Red. Wow! Kung i-comparar ta sa Negros Occidental,
as of kahapon man March 5, ang negosyo dental is 105 na lang. Ang active cases, single digit pa nagdugang kahapon, mga 8 action red. Kung i-kwanta sumasumahon ta, 179 kaya ang 105 maigo siya sa 284 na lang. Oo. Kadako gid sa gid pagbag-o. Oo. Hindi panilagan ta ang kada adlaw ang sunred nga nagabuhin. Hindi matapos ang bulan sang Marso. Posibilidad nga maangkon ta na sunred ang COVID-19 free city o kon free province. Wow. Before matapos ini bulan sa Marso. Amo na nga to sila gina paabot gini. May mga konserto nga dito sa Metro Manila no? Kita ko post sang pila ka mga kandidato nga rin sa Bacolod bla. Kalantaw sila konserto dito sa Manila. Dito sa area sang Luzon. No? Tikay alert level. Nagdumo naman to alert level mo. Dahil sa nga Luzon, Action Red. Kag ba kuan na gani ang may ang nabalang video kay center mga baras bala no bukas naman to yung sa Manila i-action Marlon daw ga-enjoy na gid yung mga taga Manila. Oo, nahidlaw man siguro sorry dumamo man na sang Bacolod no na nahidlaw man na. Madula ni alert level Action Red muna ni ang pagmatamat ng balik sa ato sa nga ekonomiya no. Ang countdown naton 64 na lang kadlaw ang sudred amo na ning adlaw sa paghukom no? Amo ning adlaw nga ang asawa sang kandidato ginapanipon ang mga mataliwis ka bagay bla pinagid kon hapon kay dali na lang mabalaan ang resulta sa eskutinyo ginapanipon na nila Abaw mga hagdanan ang sunred ginapangtago na Abaw kasi kung sumaka pala sa patuwa mga lumumpat ang perde ako. Kabudlay na. Inabalang expectation nila Action Marlon nga madaog na gid pagkatapos o magluwa sila bala kadako sa gid gasto nga kwarta. May nakilala ako na sorry sa probinsya ang level. Sa probinsya ang level, kinasumasumbayan na ang abansi ni kontraya mo. Ba, wala pa matapos sa eleksyon. Eleksyon silang yari ho, district ako na mo yung bansiko, district kung ari pagido sa mga hunta, amo na yung bansiko ho, ano na, amo na sa, agwa sang resulta sunod sa muli. Sumasumaya nga abanse, amo na nga abanse sang kontraya. Suwagwas balay mo. Suwagwas balaya. Ang cellphone niya hindi malabot. Abaw. Ang ginamention na sang unang sila niya, Teo, bansay ko na po na ako, ho. Sumahon ta, sila niya, may manghampol gini sa lampunaya sa ulihi. Yes. Ulihi siya na hampol lampunaya, may paman pa nga bisa. Ay matay perdido sa, no? Before na sunod, kadlaw, antes ang eleksyon, bawang may nasipatan kaming trapulen la, ang naka-action pa, hindi nyo lang pag-imo-imo ang Dracula, ang itsura sa kandidato ay. May nakita ko na nga may mga tarpaulin, gini pang sprayan nila, bo Diyos mio, Santissima. Kasadya man ito. Ang piya ka partido to, sprayan tong tsura, tapos nagbalos, way kita kabalo kung nagbalos, kid man to. Dari sa may area, sa dari sa area, sa nais bla, may dako-dako, dari nga nawong, ang kandidato sa pagkakonsyal sa Bacolod, imo nila yan, ining manang mensyon ko daw, ala Dracula bla, kayang matagin, naruwingan nila sungrit nga may nagatulong ito. Uy! Ang kandidato nga kadlaw bala, doon nag-smile, nagwa ang ngipon, nahimo nila yung tana o ngabon. Sila yung tao, hindi naman pagtreping-trepingi ay. Tapos Nasuhan man ang kandidato, no? may araman gani nga ang tsura sa isa ka kandidato, sprayan nila sa kilid na bala siyang baba, doon naglaway. Ang tata nyo na,
triple na to, pero triple ka mo sa ibanda, hindi lang na kayo matigagastuhan na mo. Oh. Nga kandidato. Bad na sa bad, no? Kung mga bata, pang pambalon. No? Ako na action rider sa Blacanta, no? Sa Lasula sa naaw na kay alas 5:56 galing Sunrise Bong, no? Ay 56, porti magamon ng plastada nga may galon pa damol, Si Batan kita sa bukid-bukid nga area, ma-rise kit man guro ang sandugay-dugay, porti di tanto makitaan. Yes, nakapugusan nga Laragway. Report gikan sa Patrol with Action na Ninja Bugina. Ako naman aksyon na Marlon Zanovia. Maka-aksyon sa rin gaban sa Pinas, laputon ka sang amon balita ang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Nasa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Thank you so much, Action Marlon Hinovea, sa pinakaulihi diri nga update sa Bacolod, kag Negros Occidental. Parte diri sa COVID. So muna mga ka-aksyon na nag-enjoy na ang Bacolod sang Alert Level 1. Wow! Ang mga kabataan makagwa na gid man, ano, makakadto sa mall, maka-enjoy na mga ka-aksyon kaon dira sa gwa. Pero hindi tagid pagkalipatan na nga ang aton mga kabataan na posible sa gihapon malatnan sa COVID-19. Di ko magsilikiti, lapit na ang kampanya lokal. Nadula ining COVID-19, hindi mga ka-aksyon kunda tungod ini sa pagbinuligay sa mga opisyalis diri sa Bacolod, kag bilog nga pumuluyo sang Bacolod mga ka-aksyon. Ara man lang gali, ano? Mapakita taman gali ang aton nga suporta kag pagpalangga sa aton mga opisyal diri sa Bacolod. Anyway, mga ka-aksyon, isa man sa aton mga history subong nga adlaw para sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again. Ini siya mga ka-aksyon na Marso 6, tuig 1964. May ara man sa nagapalamati subong sa aton nga naabtan ini tuig 1964. Unlike sa mga tuig nga 1700s, patay na sila itanan. Ano yung mga ka-aksyon na March 6, tuig 1964, ang boxing legend na si Cassius Clay ang nagsunod sa grupo siyang Islam o sa mga Muslim mga ka-aksyon o ginatawag nila nga pungsod sa Islam. Gin-isla niya ang iya pangalan kag siya ang nangin si Muhammad Ali. May ara sa mga tao, mga ka-aksyon nga masiling nga nagbilib sa kay Muhammad Ali. Pero galing iti may ara man siyang mga wala nagbilib sa iya. Hindi kay tungod sa iyang boxing performance, but tungod mga ka-aksyon sa natabo sa iyang pangalan. Kay banti, kumbaga pagin pangabudlayan sa iyang amay nga amo na ipangalan sa iya. Di ba? Kay ti siya pinakapalangga mga ka-aksyon mo. So amo na, galing iti sa ulihi, daw nadula kuno yung respeto niya sa iya nga amay. Remember mga ka-aksyon, ano man ang matabo, kung kaisa nagamaoy dirang imo nga amay, always remember nga amay mo na siya sa gihapon. Ano man ang matabo, di ba? Isa mo yun mo lang dang imo nga amay pa. Alas 11 na siyang gabi, tama na lang ang kanta, kaya hindi ka naman maging singer, di ba? Professional singer. Gamay lang nga angga, no? Pa, tama na nga pagkanta, dira, kaya ba siya magbalik si Bagyong Udit? Maoy si Papa, no? Anong buot mo silingon? Ako ang rason kung nga nagabalik ang Bagyo, dire. Hindi pwedeng palangga ilang Pilipinas sa pariya sa akon sang ex ko, ba? Sa muna mga ka-aksyon, March 6 sa tuig 1964, ginhambal ni Ali nga una niya nga nabatian ang Nation of Islam sang siya ang nagahampang sang boxing or nagahampang sa boxing Golden Gloves tournament sa Chicago mga ka-aksyon na tuig 1959. Kag nag-attend sang una nga Nation of Islam meeting sa tuig 1961. Ginpadayon yang pag-attend sa mga meeting pero iniya ang iya gintago sa publiko. Kasi sa tuanay mga ka-aksyon, hindi ko siya mag-amin Hindi ko siya mag-amin nga nag-attend siya sa mga meeting sa mga Muslim. Kag sa ulihi gali mga ka-aksyon, nagwagid niya ang kamatuuran. Amo na ginambal ta walang katotohanan hindi mabubunyag. May balaan gina sa ulihi. Biskin ano mo nakatago mga ka-aksyon nga hindi mo na siya palangga, magwagi na gapon sa ulihi, no?
Inabalang hambal ka nga, I hate him. I don't love him anymore. But deep inside your heart, mga kaaksyon, palangga o pasagihapon ng ex mo. Wow. No? O, ang babae, pag minamahal, ano gani? Basta mo na mga kaaksyon, ha? Not all. Okay? Pero, sana all. Tuig 1962 mga kaaksyon, nakilala ni Cassius Clay ining si Malcolm X. Nga sa ulihi, iya naging spiritual and political mentor. Sa tiyempo nga una nga first listed fighter, ang mga miyembro sa Nation of Islam, kaupo di Malcolm X, ang nangin visible sa iyang entourage. Ini ang nagdala sa istorya sa The Miami Herald. Ini antes sang away sa pag-anunsyo ni Cassius Clay ang nag-intra na sa or siyang nag-intra na ha sa Nation of Islam. Naging rason sa dutayan lang pagkansila sang hampang ang artikulo naghahambal nga si Cassius Clay Sr. ang iya anak ang nag-intra sa black Muslims sang nagaedad pa lang ini 18 anyos nan. So muna mga kaaksyon ginadinay ha. Ginadinay ni Cassius Clay or ni Muhammad Ali nga wala pa siya nagsulod di mga kaaksyon sa Muslimo apang ang iya nga amay nagaklaim nga sa edad pa lang ni siya 18 anyos siya ang naga-intra na sa black Muslims. So muna mga kaaksyon nga abala ginatawag yun nga black Muslims hindi kasi sila nga mga black spirit mga kaaksyon kundi kay tiya ang mga tao nga naga-join dira is mga black di ba? So gali kiti hindi mo ni pwede ihambal di ba because this is discrimination. So muna mga kaaksyon tawag sa tuan ay black Muslims. So, amo ni, suno sa iba na si Clay Anay ang nagpamalibad sa pagsulod sa Nation of Islam. Ginatawag sa iban nga black Muslims sa tuanay nga tiyempo ha. Tungod sa iyang boxing career mga kaaksyon, matapos mapirdi niya si Liston tuig 1964 kag makuha ang titulo ang Nation of Islam ang nagsugot nga ipabalo sa publiko ang iya sini mga kaaksyon nga membership. So muna, makalipas ang pila ka adlaw, Marso 6 sa tuig 2000, Marso 6 mga kaaksyon sina man 1960s, si Elijah Muhammad ang naghatag sa radio address nga si Cassius Clay ang mangin si Muhammad. But silingon mga kaaksyon sa Muhammad, one who is worthy of praise. Ali naman mga kaaksyon buot silingon, Most High. Tungod sa iya nga pangalan, nagsaylo ini siya sa sur nga bahin sang Chicago kag nag-istar sa pila ka mga balay nga malapit sa mosque sang Nation of Islam o Elijah Muhammad's residence. Diri nag-istar sang 12 ka tuig ining si Muhammad Ali or 12 ka tuig. Sa pagbago sa iya nga pangalan mga kaaksyon dutay lang ang mga jurnalista ang nagagamit sa Muhammad Ali sa tuanay. Iti ginagamit mga kaaksyon ni Cassius Clay gidman. Iti mo nang ilang na andan I don't know kung tungod man sa ilang mga materials. Pero sa pag-ilis na sa iya nga pangalan, ginatawag po sa gapon nga Cassius Clay Naglawig pa ang panahon until such time nga gin-adapt na gidman siya. So muna mga kaaksyon, suno pa sa kay Muhammad Ali nga ang iya kunudaan nga pangalan nga Cassius Clay ang isa ka slave name or ulipon nga pangalan. Kaga ang pangalan man kuno mga kaaksyon sa isa ka puti nga tawo. Wala yan ginpili nga pangalan kag indi yaman kinahanglanan. So kasakit lang mga kaaksyon kiti ini ang naghatag sa
mo, mga ginikanan mo, kung galing ka, tiging tawag mo ini nga slave name. Pagkatapos, iya, pangalan ini isang isa ka puti nga tao, di ba? Black Muslims, mga tao, dira, mga, di ba? Black Americans. So, muna mga kaksyon, iya ko, no, pangalan sang puti nga tao. Ay, guess, siguro, white Americans. Amo na ko nga hindi niya gusto, ining Cassius Clay. Kag isa pa, slave name, kag wala iya inigin pili, hindi man kinahanglan, kag hindi man gusto ining pangalan mga kakson. So muna mga kakson, ang aton nga isa sa mga history, subong aga sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again. Ang boxing legend na si Cassius Clay ang nagasulod sa grupo sa mga Muslim o ginatawag nila nga pungsod sang Islam or Nation of Islam. Gin-isla niya ang iya nga pangalan. Halin sa Cassius Clay, siya ang nangin si Muhammad Ali. Anyway, pahambol nga greetings mga ka-action. Ginatamyaw natin sa isa kabayong aga si Lady May Gumban. Mayong aga, Action Radio Bacolod. Hi man sa kay Kano Oreta. Good morning, Action Red. Fire Prevention Month. Oo. Ako, ginambal to kagina, no? But anyway, so mga ka-actions, Fire Prevention Month, i-check tagid permit dira ang aton nga mga charger nga nakasaksak dira sa aton nga mga outlet. Basi malipatan tabala. Hanggang mga kandila dira ha. So, good morning Kano Oreta. Mileli Oligo, Tamio please. Morning sa kay Estela Yu. Estela Yu Barbo, Kagawad Tibay, kag Monet Lubaton from Mileli Oligo. Novi Magapan, maayong aga Action Red. Monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon, DSB. Franklin Tiloyo, mayong aga. Kag syempre sa kay Ricky Makiling Lacson. Good morning dira sa inyo ha. Kag syempre ginatamyo man naton sa isa ka bayong aga dira sa may Golden Gate. Isa ka bayong aga sa kay Antonio Colot Terante. Hi man sa kay Dax Parenio, Felix Buchibanies, sa kay Bob Hartrab Sitson. Sa kay Toto Abing dira isa ka bayong aga man ha. Sa kay Manong Boy Ianson yes. Kay Chairman Kasiple Panabi Family Haji and Maricela. At syempre sa kay Mamang Maria Lourdes Ganson. Sir Saban, good morning! Don Deles Pasi, isa ka ba yung agad dira sa inyo ang Grace Hilario? Well, mga ka-action, yari na ang ato mga jokes sa subo nga aga. Eksena sa matapos ang eleksyon, naperde si Lolo LeBron James. Ganit ng aking ini sa iya campaign manager na si Johnny Tango. Ikaw ginagresyon, Johnny. Kung napirdi ka mo, wala kang ginagapabati sa akon. Gasungo sa iba. Wala kang ginagapabati, yeah? Ay, sorry gid Lolo LeBron James. Pero ginhimo ko man ang tanan para magdaog ka. Nagkanto mo kung ari sa mga porok-porok ka. Hindi mo lang ginhambalan ka, Johnny, ka mag-upload ka sa akon nga video sa Facebook para makilala pagin ako nila, ha? Nag-upload ka? Nahimo ko man ang Lolo LeBron James. Nag-viral ka pa gani. Tapos, kadabo pa sa mga nag-PM sa akon sa Facebook mo. Nakilala ka gani nila, yan. Ay, oo, galing ano. Nagtandaan ko ina, Johnny. Nag-viral ko to. Nag-viral. Ote, nadumduman mo na gani, Lolo LeBron James. Nagsikat ka pa gani. Biskan pa gani, ang amon nga tupad balay na mangkot pa gani kung ikaw gid si Lolo LeBron James. Siling ko, yes, siya na ang akon nga manok sa eleksyon. Sa ginaya. Oo, nag-viral ako. Pero kabalo kung ano nga video ang in-upload mo, ha? Johnny Tango. Sa ginpamangkot na ni Lolo LeBron James, si Johnny, kung nadumduman niya pa ang video nga gin-upload niya sa Facebook, nalipat na ini. Kag, pinamangkot sa liwat. Nadumduman mo na, Johnny, kung ano nga video, ha? Nalipat na ko Lolo LeBron James kung ano to nga video, pero basta nag-viral kagida.
Hindi lang di sa aton nga syudad kundi sa bilog nga Pilipinas kaya gani nga nag-viral eh. Nalipad ka na dyan ng Tiago, ha? Ang in-upload mo yan, amo ang akon nga sex scandal. Nakadamdam ka na dyan eh, sex scandal ko. Wala! Six scandal to gali, Lolo Lebron James. Sorry, gid, hindi ko manungod, Thank you so much, Tintin, ha? Sa imo nga joke, kagi padala diri, ha? Ginsugo siya mag-upload sa video, abiya gurido campaign material, ano? Gali, sex scandal, gali. Tinag-viral sa ino. Gali kayo masipigaw, guruma. Next na nga joke, mga kaaksyon. Eksena matapos ang eleksyon ng aking si Johnny kay kadako sa kwarta nga iyagin pagwa pero wala siya gyapon magdaog sa eleksyon. Sus Mariusep, ano na taburugo ba na 100,000 gid ang abansi sang kontra? Paano na tabuya ba, Rugo? Kay Manjani, hugot ang relasyon siyang kontra mo sa mga lideri sa kada barangay. Amo niya kun nga nga kadako siyang abansin niya sa imo. Ano? Hindi ko na ibabahaton, ya Rugo. Hindi ko na ibabahaton. Hindi na yung valid yung rason mo. Kagdugang pagid nga, gintagaan sila kuno siyang kwarta. Kay nabatian ni Johnny nga kwarta pagiding isa sa mga rason na dumduman sila nga may ginpagwa siya nga kwarta. Ano? Nangatag pagid siya siyang kwarta? Tagpila ang hatag niya. Sa pagkabati ko dyan 3,000 ko no ang ginhatag sa kadabutante. Ha? 3,000? Kagabay sila Rugo. Hindi bala nga kabalo ka man nga kadako sa kwarta nga ako ginpagwa? Ha? Kabalo ka sila Rugo? Oo niya kabalo ko na dyan nga kadako sa ginpagwa mong kwarta. Pero ang problema, wala mo man ginpanghatag. Ay, sus. Oo, gali, no? Nalipat ko kay panghatag ang kwarta. Ato pagalay sa ako niya kwarto. Thank you so much sa mga kaaksyon sa inyong kapagsubaybay sa atong programa Dominggo nga adlaw, Marso 6, tuig 2022. Sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again. Ini sa liwat, Aksyon Red Salgado. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa aksyon, una sa balita. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Well, if the